Maayong hapon, Negros. Inin Digicast Negros 10. Ang nagapangunang napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update nyo kami live via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatan mga kami live sa FM station ka 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Kakulang sa manunudlo, isa sa mga pagbanghangkat sa pagbukas sang klase. May malapit sa 15,000 ka mga bago nga botante gindugang sa Bacolod City. Mga vendors amat-amat na nga nakasailo sa sulod sang New Sumag Public Market. Mga sidewalk vendors sa downtown kag sagwa sang eskwelahan ginapandaman nga may natalana nga clearing operation. Kag sa Good Vibes, pinakauna nga Ronald McDonald Bahay Bulilit ginbuksan sa Negros Occidental. Tinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, LPA wala pa sa gihapon nag-develop sa isa ka bagyo, pero posible magapabilin sa gihapon ang pag-ulan sa Visayas. Nagapabilin sa gihapon nga isa ka low pressure area ang weather disturbance as of 3 a.m. nga yara sa 220 km northeast sang Apari, Cagayan. Sunod sa pag-asa, wala pa ini nag-develop sa isa ka bagyo. Ang hangin habagat ang padayon nagaapekto sa western section sang Luzon. Ang Visayas nga nagalakip sa isa sang Negros ang maka-eksperyensya sa mainit nga panahon kun udto, pero posible ang pagbubo sang ulan kun hapon kag kun gabi dala sang localized thunderstorm. Sa Negros mangin magalumo ng kalangitan nga may upod nga malaka-laka nga pag-ulan kag pagpanaguob. Sa number 9, mga sidewalk vendors sa downtown area kag sagwa sa mga eskwelahan ginapaandaman sa City Legal Office nga may igapatuman nga clearing operation. Sa nagdigad lang nga semana, nagsugod sa ang pagpanaway sa katapos ng City Legal Office Enforcement Unit sa mga sidewalk vendors sa downtown area. Nagapaandam si City Legal Officer Attorney Rubio Carlos Ting Jr. nga sa pagbalik sang klase magasugod na pagpangkumpiskar kag pangkakas ang enforcement unit sa mga nagalalapaw nila nga mga baligya kag mga baligyaan sa kilid sang sidewalk. Upod sa katapos ang City Health Office magapatuman ng enforcement team sang inspection kag clearing operation pati sa mga sidewalk vendors sagwa sa mga eskwelahan sa syudad sa Bacolod. Luyag ipasiguro sa Bacolod LGU nga may mga health card ilabi na ang mga nagabinaligya sa pagkaon sa mga estudyante sa tubang sang eskwelahan. Sa number 8, natipag nga pika-pika sa esplanade sa kilid sa Bacolod City Government Center ang ginakaayo na. May bakuna nga napahamtang sa area kung sa diin may natipag nga porsyon sang pika-pika sa kilid sa Bacolod City Government Center. Pumalin sa Biyernes, ginsuguran ang pagkaayo sa pika-pika. Miyerkules, natipag ini bangod sang mabunok nga ulan. Isa ka semana antes sini, nag-crack ang porsyon sang pika-pika. May kalog sa likod sang pika-pika nga mong ginagwaan sang tubig gikan sa isa ka subdivision sa likod sang BCGC. Wala sa may nasamaran sa natabo nga pagkatipag. 2019 sa ginbuksan sa publiko ang 37 million pesos nga esplanade. Magluwasan na tipag nga pika-pika, ginapang amat-amat naman kawat ang mga decorative lamps sa esplanade. Ang iban nagatibi na kay ginaamat-amat pangahuyan. Sa number 7, sa Barangay Banago sa Bacolod City, plano nga buhion sa Bacolod LGU para may maagyan ang tubig gikan sa nagabaha sa lugar. Nagpatuman sa inspeksyon ng katapos ng City Engineers Office ng DPWH Bacolod sa ginaplano nga housing project site sa Purok Sibukaw sa Barangay Banago. Kasunod ini sa pagbaha sa malapit nga mga pamalahay tugas ang pagbunok sa ulan sa nagligad nga semana. Ginsiling ni City Engineers Office OYC Engineer Loben Ceballos, nanubuan ang lugar nga malapit sa Pequeño Creek kag amuang malawig nga magtahaw ang baha. Dugang pa ang nagapatuman sang land development ang kumpanya ni Councilor Vladimir Gonzales nga developers ang ginaplanong housing village. Kabahin sa kinaluso sa City Engineers Office kag DPWH amo ang pagbuhi sang sapa nga natabunan na sanduta kag natukuran sa mga pamalay. Ginapaabot ni Ceballos nga matagaan solusyon ang pag-relocate sa mga maapektuhan nga pamilya nga nagapuyo sa nasabit nga flood-prone area. Hindi man pwede nga ang gaobra kita solusyon tapos ang solusyon sila ang problem lang. Kaya galita ang one of the problem is ang wala outfall. Di ara ang creek, di ara sila sa creek.
danger zone, attorney, engineer. Actually, Danger subong, zone. hindi mo, subong ti flood prone area. Hindi. When we say flood prone area, ti danger Diba? zone na. However, kung magkadto ka to, hindi mo gid makita ng Ah, creek. danger. Sa number 6, Mayor Albi Benitez nagtukod na sang komitiba agod nga masolusyonan ang problema sang linibo nga mga negosyante sa Bacolod nga hasta karon wala pa sang business permit. Hindi lang mga dalagko nga mall sa Bacolod ang sa gihapon naga-operate nga wala sang business permit tugas ang kakulang sang Fire Safety Inspection Certificate nga gina-issue sang Bureau of Fire Protection sa Bacolod. May mga eskwelahan kikiban pa nga commercial establishment nga nagdangop sadto sa syudad tugas ang kabudlayan sa pag-secure sang requirements sa idalom sang Fire Code of the Philippines. Sunod kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., may naporma na nga komitiba ang alkalde agud matagaan sang solusyon ang problema sang linibo nga mga negosyante. Sa records ng Permits and Licensing Division sang syudad, masobra 5,000 ka mga commercial establishment nga wala pa sang business permit ang sarang mapasiradaan. Kadaman dring napadala na sang notice of violation. Ginapaabot ni Ting nga matigay ng pagsinapol sang alkalde upod sa katapos ang business sector, BFP kag mga natungdan nga city department sa sini nga semana para masolusyonan ang problema. Ting kami na di before man sa mga dagko na mall na nag-promise man sila na mag-comply tipo galing di sa base amo na ang taon namo kung nag-comply sila sa ila undertaking kung wala kung base kada review nila undertaking wala katapusan na undertaking. Hindi lang gali mga ano no mga ng malls mera man universities wala compliance with regards to sina. At amo gani ang ano kay subong kay kay gusto ni mayor na dapat kung mag ano kasang business permit dapat may sure to give ya sang business permit hindi lang na mahanging ka lang na hindi mo matapos ang process blaw. Sa number 5, isa ka manifesto of full support ang ipagawa ng Philippine Chamber of Commerce and Industry para sa Negros Island Region. Inisagit patigayon nga 33rd Visayas Area Business Conference sa Iloilo City sang Biyernes. Gipasalamatan ni Edward Du, presidente sang Negros Oriental Chamber of Commerce and Industry, ang abong suporta sang PCCI Visayas nga ginapamunuan ni Melanie Nang. Nakasaad sa manifesto nga ang PCCI Visayas ang aktibo nga mag-promote sang investment opportunities sa NIR, labi na ang public-private partnerships. Ang pagtinad para sa kabukusan sang Visayas, ginahaylo man ang Business Chamber sa bagong nga rehiyon nga magtukod sang separadong NIR Business Chamber. Sa Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez ang nag-deliver sang keynote speech sa closing sang amo nga pagtililipon. Iya ginpatpat ang importante nga papel sa mga local government units bahin sa pagsuporta sa mga negosyo anuman kadako sini. Nagapanawagan man sa pagpamuno nga na base sa impormasyon kag datos agud tutigayon makabuhat sang informed decision nga makabenepisyo sa komunidad. Sa number 4, syudad sang Bacolod ang may masobra na sa 340,000 ka mga botante. Sunod kay Attorney Katrina Trinio Kanyang, election officer sang syudad sang Bacolod, kasunod sa ikaduha nga Election Registration Board hearing, yara na sa 340,828 ang registered voters sang Bacolod. Sa Abril nga ERB hearing, 325,874 ang ginreport registered voters sang Bacolod sunod sa COMELEC. Sandig sa datos, may 14,954 ka bago nga botante ang nagdugang. Samtang sumugod subong adlaw, Hulyo 29 tubtob Agosto 1, may satellite registration and register anywhere o KONRAP sa SM City, Bacolod. Nagasugod din las 8:30 sang aga, tubtob las 4 sang hapon. Sara maka-apply para sa registration, transfer, reactivation, correction of entry, and register anywhere program. 500 ang slot para sa regular applicants. 100 naman ka slot para sa PWDs, senior citizens, pregnant women, kag first come first serve policy ang ginapatuman. Sa tion sang satellite registration, wala sang registration sa COMELEC Base Center. Sa number 3, pagbutang sang satellite office ng DOH sa Negros Occidental ang aprobado na. Inisunod sa kay DOH Undersecretary Mary Ann Maestral nga nagsiling man nga sa bulan sa Agosto ginapaabot nga maaprubahan naman ang site sang DOH NIR office sa Negros Oriental. Patag niya,
Nagakaigo lamang ang DOH satellite office man sa Negros Occidental, pagod badamos ang facilities sa probinsya. Natungod nga malapit man lamang ang Siquijor sa Negros Oriental, wala na sang ibutang pang satellite office sa probinsya. Sa karon, ang ginagamit nga budget sang DOH NIR, ang gikan sa savings sang DOH Western Visayas kag Central Visayas. Mayara na sang solid workforce ang NIR DOH Regional Office sa karon, sunod sa kay Maestral. Sa Maestral, ang-assign sa Area 3 sakop sang Region 6, 7, 8 kag NIR. The full operational budget ready before the end of before ta mag-submit sa Sini. So ang satellite office Bacolod lang or mayara man ang Siquijor? Hindi na taguro makapasigihor. Anyway, lapit ang tabukon ni Siquijor pakadto sa Dumaguete. But it would be fair and easy for a lot of us nga diri sa health sector to put up a satellite in Negros Occidental. Kay kadamo gid sang facilities diri. So recommended na or in the pipeline? Actually in the pipeline na gid ma'am, because we already iupod namon si RD sa offices sang Pidoho kag Sidoho. Sa number 2, may mga vendors na nga nakamat-amat silo sa sulod sang New Sumag Public Market. Sang kagabi nagamat-amat na silo ang pila ka mga vendors sa sulod sang New Sumag Public Market. Matapos nga mabutangan sang power supply ang merkado, ginsuling ni punong barangay Rodney Carmona nga sarang na masudlan sang vendors ang merkado matapos nila mapatinluan. Kay nasang aga may mga nagabaligyan na sang manok, panakot kag utan sa sulod sang bag-o nga merkado. Ang iban nagapabilin sa gihapon sagwa. Istorya sa mga negosyante, ginaamat-amat pa lang nila saylo ang ilang mga pagkabutang. Isa sa mga ginalantaw nga benepisyo, kung tigayo na nga makasaylo sa sulod sang bago nga merkado, ang mga vendors, abo nga mapahagan-hagan ang guot sa trapiko. Ang iban abi sa mga nagabaligya ang halos nagaokupar na sang porsyon sang dalan. Ang mga bumalakal ang nagaokupar naman sang porsyon sang dalan, kag ang may mga salakyan nagahazard lang sa higad sang karsada. Sunod sa mga vendors, sa Miyerkules, ginalantaw nila nga halos tanan sila makasaylo na sa sulod sa merkado. May parking spaces ang intalana sa atubang sang bagong nga merkado, kag sa ibabaw, may parking space pagid. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang kakulang sa teachers ang isa sa mga pagpanghangkat na ginatubang sa karon sa DepEd sa pagbukas ng klase, magluwas sa kakulang sa mga classrooms. Special Science, Special Education kag Master Teachers ang kinahanglan sa DepEd. May report si Nico Delfin. Nagsugod na gilayon ang klase sa ETCS2 sa Bacolod sa unang nga adlaw sang school year 2024-2025. Pero may pila sa gihapon ka mga ginikanan nga wala gilayon makapa-enroll sang ilang mga kabataan sa pagsugod sang klase. Ginsiling ni School Principal Rosalie Salaver, sarang pa sila makabaton sang late enrollees bisan naglabot na sa maximum capacity ang masobra 1,700 ka mga estudyante. Ang mga late enrollees nang still ga-accept the same requirements sa nakapa-enroll early. But so far, puno-puno na halin from grade or kindergarten. Oo, na-reach na namon ang amon nga enrollment ng previous year. School year 2023-2024, amon enrollment is 1,739. Hindi kasubong sa ETCS2 nga may regular classes, may pila gihapon ka mga eskwelahan sa Bacolod nga nagapatuman sang emergency classes tungod sang kakulang sang classroom. Nangindugang nga pagpanghangkat sa Department of Education ang kakulang pagid sa mga manunudlo. Ginpahayag ni DepEd Division of Bacolod City Education Program Supervisor Lila Aro, may 160 ka mga manunudlo ang ginakulang sa mga public high school. Gani padayon ang ila ginahimo nga recruitment agod mapun-an ang mga vacant positions. Ang aton elementary wala kita sang shortage. Okay. Ang aton nga secondary may shortage kita pero may gin-create nga bag-o nga mga items. 157 items ang gin-create sa aton subong. So buot silingon ang kakulangan naton nga 163 jutay nagiglang. So ongoing ang call up for appointment ang aton nga personal office
Nagwa sa records ang Second Congressional Commission on Education o CONEDCOM 2 nga sang 2023 nagalabot sa 24,254 ang kulang nga manunudlo sa idalom sang DepEd. Kalabanan diri mga entry-level positions kasubong sang Teacher 1, Special Science Teacher, Special Education kag Master Teacher 1. Sa kindergarten na sa grade 6 nagalabot sa 3,500 ang kulang nga manunudlo. 10,200 sa junior high school kag 2,500 ka mga manunudlo ang ginakinahanglan sa secondary level. Ang EDCOM 2 nag-recommend na nga padasigon ang hiring sang kulang nga manunudlo agod mapadasig ang recovery kag masolusyonan ang ginapangatubang nga educational gap sa pungsod matapos ang pandemic. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa Good Vibes, pinakauna nga Ronald McDonald Bahay Bulilit ang ginbuksan sa Bacolod City kag Negros Occidental. Sarang ini makaakomodar sang 80 ka mga kabataan kada school year. May report si Romeo Subaldo. Mangin sentro sa Early Child Care and Development Center ang ining Ronald McDonald Bahay Bulilit sa Rosario Heights Subdivision sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Pareho sa mga daycare centers, mag-cater ini sa mga kabataan nga nagaedad 3 years and 11 months old to 4 years and 11 months old. Kag kada tuig, 80 ka mga kabataan ang sarang maakomodar sini. May-ari ini sa kaugalingon nga banyo para sa boys and girls, may washing area, may malapad nga space para sa pagtuon kag nakudala ng pasilidad. Sunod sa kay Adi Hernandez, ang Assistant Vice President for Corporate Relations and Impact sa McDonald's Philippines, nagadamo ang branches sa McDonald's sa Negros Occidental. May 11 na sila ka mga branches kag 7 diri sa Bacolod City. Gani luyag nila nga ibalik sa komunidad ang suporta nga ginpakita sa ila. It really made sense for us to have a Bahay Bulilit here because we're continuously growing in the city of Bacolod and we have to give back. So this is our way also of thanking the city of Bacolod for welcoming us, for being a partner, and of course, to help talaga po the local community. Ang 7 ka mga branches sa Bacolod, madugangan pagid soon. Sa kada branch, may 80 to 100 ka employees. Gani, nakadalaman sila sa halos 700 katrabaho sa Bacolod City. Kag sunod sa kay Hernandez, direct hired ang mga empleyado nila kag wala sila sa contractual employees. Every McDonald's store po employs around 80 to 100 crew and managers. Again, lahat po yun direct hire, hindi po tayo contractual. And yun po. So in Bacolod, if there's 7 stores, close to 700 ang employees natin here from Bacolod City. Okay. Ang DSSD ang magapadalagan sang Bahay Bulilit parehos gid sa daycare center o galing ang Ronald McDonald House Charities of the Philippines ang nagpatindog sang structure sa bulig sa McDonald's Philippines. May daycare teacher nga ma-assign diri. Dugang pa niya, sa tion sang kalamidad, pwede ini magaserbing evacuation site sa mga apektado nga komunidad. Especially po during the pandemic when our Bahay Bulilits were closed, they were used po as a distribution point for example, for relief goods by the LGU, but very special cases. Ideally po, it is really meant for learning. But of course, in times of crisis and natural calamities, we are open to welcome, of course, the residents kung kailanganin po talaga. Ining ika-42 nila nga Bahay Bulilit sa bilog nga Pilipinas, kag ang pinakamalapad nga single-story building nila sa bilugman nga Pilipinas. Kada 5 ka tuig gina-renovate ang mga Bahay Bulilit sa Pilipinas. May McDonald's nga branch nga naga-take charge sa kada Bahay Bulilit. Bali do pares man siya gyapon sa daycare no, nakinalain niya lang ang Ronald McDonald nga charity amo ang nagapadalagan o kun nang nagpatindog sa structure mismo. Dire man may ginapakita ng solid nga partnership sa tunga sang LGU kag sang private sector. Yes. Kaga ba itong mga balita sa Negros subong adlaw? Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imong palibot. Pero dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Magapadayon kami nga magapangalagad sa mga Negrosanon. Ako si Nico Delfin. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.